Manila Broadcasting Company. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Hindi na mag-require sang RT-PCR test result ang syudad sang Bacolod based sa ginpagwa ng Executive Order number 49 ni Mayor Bing Lunadilla kagabi. Aksyon Hotline. Isa ini ka indikasyon nga at least manangin matawhay ang magasulhay or may katawayan na panubuan na ang mga requirements sang luyag mag-travel apang ini ginapatungod lamang sa mga fully vaccinated nga mga travelers. Aksyon Hotline. In short, kung wala kaya na bakunahan, hindi ka bakunado, problema gid kay dapat ma-present kagihapon sang 72 hours nga dapat ni maglapaw da nga RT-PCR test negative result. Aksyon Hotline. Aksyon at tayhupon checking in diri sa aton sini nga pagpanganagad diri kita sa Webes naton nga presentation. Dispiras ini ha, bispiras kung sa Tagalog pa, diri sa aton dispiras para iya sa payday sa may matunon pa nga sweldo, buwas nga daw. Aksyon Hotline. Kumusta ka mo masuki namon nga matag paramati sa kanginan nagamonitor na karon nga aga via on air kutom malabutan sa aton broadcast ang aton gid nga pagpanamyaw. Aksyon Hotline. Kabay pa tanan kita yara lang sa mayo nga sitwasyon, kabay pa nga wala sang pamilya ta subong nga nagasuprer sa masakit, kag mayo lang safe lang kita tanan amula na ang ginapasalamatan kag ginapangumuyuan ta halos kada adlaw. Aksyon Hotline. Amo man sa mga online naton nga mga viewers, nga mga supporters, mga listeners, thank you so much sa inyo padayon nga pagsakdag diri sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo until 9:30 in the morning nanong pila ka madarag ko nga balita nga atong tutukan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kasunod sang ginisyo nga EO49 ni Mayor Bing Lunadilla. Nga mo ini ang nagahatag ligwa sa mga fully vaccinated nga mga traveler padulong sa Bacolod nga wala na sang requirements sang RT-PCR negative result. Lantawon tabi karon kung saan o ang plano sang mga fast craft operator nga mag-resume sang ila biyahe. Aksyon Hotline. Ay kung madumduman ninyo kahapon sa ngaga, siling ni Sir Frank Carbon, unless nga may ara sang pariho nga guidelines or travel requirements, ang Iloilo kag Bacolod, then amo na ng tiyempo nga waay kontrabla, waay problema ang pagbiyahe or ang requirements, wala konflikto, then pwede na sila magkabalik sa pagbiyahe kay ekspektaron mo eragid mga fully vaccinated nga mag-travel. Aksyon Hotline. Di baloon ta na kung saan o niyang resumption, saan o gin maga-umpisa kay effective immediately ang gin-order diya sa Bacolod mo. How about Iloilo? May same na bala nga iyo nga ginpagwang alkalde ito? Aksyon Hotline. Samtang diri sa probinsya sa Negros Occidental, target iya sang gobyerno sa probinsya. Nga magapatigayon sang 8,000 nga bakunahan nga mga individual kada adlaw, umpisa sa masunod nga simana. Aksyon Hotline. Pagbakuna sa COVID-19 vaccine sa mga nag-edad 12 tubtob 17 anyos, umpisan sa Bacolod
sa Nobyembre 5. Aksyon Hotline. Kabugasan mo detalye sinibantayan sa aton nga pagpangalagan. Now, isa pagid karon na, kay gina-check ko man kay Councilor Israel Salanga, kundi ang nasyonal nagmando man, ari ang good news, iniya parte sa quarantine status kag quarantine requirements naman para sa mga OFW o returning OFW halin sa iba na pungsod nga magbalik sa Pilipinas sa mga fully vaccinated mangyapon. Ti starting today niho ang requirements nga kung fully vaccinated ka and then may mga RT-PCR test result nga negative ka nga masulod within sa requirement period, no need na nga i-quarantine ka pa. Aksyon Hotline. More specific guidelines sila karon check ta diri sa in charge kag committee chair nga ginassign sang Bacolod City. Aksyon Hotline. Alas 8:10 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Sa mga nagapamangkot kag at least sa luyag makahibalo, after nga ginpagwa ni Mayor Bing ang EU49, question, ang Iloilo bala same naman ni ang travel regulation? Joining us this morning is Sir Frank Carbon of the Wisam Express, ang operator at the same time Chief Executive Officer sang MBCCI. Sir Frank, how are you? Good morning. Oh, Arden, good. Thank you, good. Salamat no. Salamat sa time. No? At least kahapon pag-interview tawa ay pasang EO, ang Bacolod City this time, o last night, nagpagawa na si Mayor Bing. Question, Iloilo, sir, may design man bala sini, pariho na lang ila travel guidelines, advisory nga ginapagwa. Nano ang pinaka-update ni Sir Frank? Ang Iloilo City at late in the afternoon, wala pa sa pagwa si Mayor Jerry. Hopefully, Okay. makapagwa si today kag kung anong siya guidelines, ma-synchronize o yun informant sa Bacolod City. No? Oo. Now, pero ang sa Bacolod City, may ginaklarify lang kami subong. Mga lain na kwanda sa executive order ni Mayor. May balaan mo among travelers, 3 na sa klase. Okay. Tawag nila APOR. Apor. Oo, authorized person. So, tinga, pakadto pa ka rin ka, ganigusyo, nag-ubra, everything line, lang regular traveler ka, APOR. Kadawa may ara, returning residence ka sa Bacolod City. Okay. Oo, meaning, alin ka to na nag-uot ka tuguro sa Manila, nag-uot ka sa Antique, Capiz, di maras, mapuli ka na di. Kadawa na returning resident. Ikatatlo, non-resident ka diya, kadto ka lang diya. So, is it, kwan gyapon sila, apor gyapon na sila o na, no? So, there are 3 things. So, ini mga leisure, ang traveler nga for leisure purposes, amo lang gusto ninyo iklaro? Definitely, ang leisure, hindi pa allowed. Hindi pa na i-allowed mo? Oo, correct. So, yan, non-resident, Okay. na makadto ka din kay negosyo ka o kung nang imo kumpanya sa Manila, o sa Mindanao. So, amo lang Oo, gusto nyo, matulog Sir ko Frank, yun. i-clarify kung bala malakip sila sa ginatawag nga apor. Maapod sila sa APOR. Oo. Oo. Non-resident sila mo. Okay. Oo. Pero hindi man sila pakadto pa kami na qualified na. Damo na, kami nga mga upod kasi sa chamber, damo na pakadto pa kami sa amo na Mindanao, etc. Okay. So, yung lang naluyag na mo ni clarify. Kaya may ari na din additional one, kay may ara isa ka paragraph din yung dasiling niya kung nakabasa ka sa inyong EO. Why gid ang kabilugan, why ko gid makuan kay kagabi giningagaw ko lang sa firing line. Kay CCTV. may ari sa section ng dasiling na returning resident. Okay. And all ng siya, fully vaccinated or not siya, oo. Kung hindi na sila yan, either fully vaccinated or not, oo. So, kasi may-ari man diyan apor kaya, no? Okay. Oo. So, kung apor kaya, it looks like na tinanglan, may vaccination card ka. Oo. Tapos kung
Ari ka naman di kuan ka daya. Non-resident ka diya nga masulod ka, inbound non-resident ng Bacolod City. So, kinanglan may vaccination card ka na issued man ni siyang kung sinuli niya kami legitimate niya mga ano na. Okay. So mga dutay na malanga i-clarify lang para nga hapos mambla sa traveler ka. In other words, as of today, hindi pa kamo makahatag sang definite schedule kung saan o mag-resume ang biyahe sa Pastcraft. And number one, wala pa si Mayor Jerry, bakit nano naman din niya yan? Bakit pa niya wag na ng tabo? Kagtikapin pa kayo, basi magpinsar si Mayor Jerry, sorry Sir Frank basi magambal na si Mayor Jerry, increase man ang cases yun sa Bacolod, gang Negros, anagan mapasudlon ta naman kamude? Kay siya yung subuhong ko, bano ka nga ang Iloilo province, Iloilo City, isikyo na lang kaya ang Negros province, kitaya Japon ang GCQHR. Kita Japon ang taas. Correct. Kita Japon taas elevated Japon ang ato nga third. In short, sila yan nubo na, ang province kaya ang city, ang legislative nubo man, pero ang ato nga taas. That thinking might not be magsunod sa kay taga Iloilo sa Mayor Jerry, Yung posibility kung mo din yung galupok ng things like that. So, mahulat din kita. Okay. Plus mahulat man kita sa permit ng Marina kung ano mga klase travel naman schedule ang iaprubahan nila. So, why pa ni definite gali? Kung why pa gali ka mo, maka-decide kag waiting ka mo until tomorrow, kung ano gilman? Actually, even tomorrow, daw malabo kay number one hulaton gid kay Mayor Jerry. Gani. Number two, ilang taong kanay ni ang interpretation gamit ang roro. Kasi sige sila. Oo. Okay. Oo. Ang roro actually, sige man niya mo. Again? Siling ko sa ruro, ay niya problema. Kay mga apor to, pwede man niya kasakay sa ruro. Oo, pero kinanglanong mo na sa Japon documentation. So, ma-clarify. Okay. Antis magdagto. Kaya ang mayo ng roro, kinabo na sila oras siya gahulat, ang pastrapi na sigay, pag-saka, pag-abot sa panaog, saka na yun, that's get mo. Pero sir, with this EO ni Mayor, halimbawa, kung magpariho ang status or ang executive order kag ipapanaog sa Iloilo, do you think this is a very positive nga sahi sa development nga pwede tunaan o kung maka-bounce back na ang economy naton kung tani magtayo yun na mag-amuni? Gabay pa, amo nang ginahulat ta kay ini ang intersonal travel or intersonal exchanges of goods, that's equivalent to tunga with sa negosyo sa bilog na Region 6 na. Oo. Kung ikonol mong negosyo, alimpanay, kadako mo lang sa alimpanay. Sila ka probinsya na sila sa Kapigyan Maras. Okay. Kita isa. In short, daw para na tunga sang negosyo, ginuntat mo. Amo man lang sila to, ang tunga man sang negosyo, ito sa ilo siya. In short, half the business, but half of the economy is moving. So, very good gini nga move. Gabay pa nga, duwa ka mayor, nag-istoryana na sila, nag-uniform na lang nila. Ang ilang mga travel, gabay pa. Kagkabay pa tani ang Mayor si Lilo, siling ko Sir Frank, kabay pa si Mayor Trinas, hatagan niya consideration man nga tibisan taas ang cases na di, itugutan niya nga magpariho ang travel nga gabay pa, mo man ang pangayo namon. Okay. Kag mag-uniform na sila bla. Mga apo. So, klarohon ta, Sir Frank, basi ba may magkadto naman na sa bread, kuya rikta sa inyo na nga maggawad ticket, kag dason mamasol sila na, balato mo na ni, nga way pa mo nagdahay kay, di sa Bacolod na mo na ni mga requirements, way pa, wait and see, anay ha?
That's why, gabay buligan mo kami, base, bala ang taga-antiki. So, sige, wala na kamuya, pandi na, hindi nyo kami yun na pangakin sila sa aton. Tiulaton nila within this week siguro, no? Maroro lang sila, anay, maroro lang, anay sila. Oo. Sige. On that note, Sir Frank, salamat gid sa time. Good morning. Morning yung watya. Aksyon Hotline. Mr. Frank Carbon, ang operator sa Wisam Express, kag siya man ang Chief Executive Officer sang Metro Bacolod Chamber of Commerce and Industry or MBCCI. Now, siling ni Sir Frank, hindi pa ni naton subong matumod, no? Hindi pa ni naton ay anay subong mapabayan nga ini nga gin-implement nga makabiyahe na kami gilayon outright after the EO sa Bacolod. Hulaton nila subong or within this week kon bala, no, may kasubong nga EO nga ipapanaog ang Iloilo City ang si Mayor Jerry Treñas. Aksyon Hotline. Ti kabay pa nga si Mayor Jerry magpapanaog man sa EO, no, nga mag-uniform diri sa kay Mayor Bing para nga ang mga naga-travel, no, nga mga fully vaccinated mga benepisyo ti kay useless man bisan may EO kakaron ko ng Iloilo hindi magtugot si moto manok kakaron. Pero sa Roro sige ang biyahe, no, sige ang biyahe. Tiyan mo na siya kung naga-travel ka halin ka das Panay, apor ka for example fully vaccinated ka, then, di makakuan kay, maka-avail ka siningasahi sang order, no? Sang executive order nga ginpapanaog ni Mayor Bing. Now, may gusto pa gani i-clarify, Dugang, ang taga-MBCCI kunano gid ang status ni, no? May mga gusto sila i-klarohon sa nanging kabahin sang EO nga ginpapanaog sang alkalde. Aksyon Hotline. Ayos na hindi ka mo anay magdinaguso ha nga magkadto diri kag dra sa Panay kung nagamonitor ka mo, kalma lang anay, no? Ang Roro pwede ka mo daya kon apor ka o kon ginaalaw ka kag kabahin ka sa mga individual or sector nga ginaalaw to travel, no? Amo nang klarohon ta. Pero kung ang imo purpose is for leisure o kung lagaw, hindi pa nasubong niya, no? Hindi pa nasubong klaro. Aksyon Hotline. Why pa nasubong niya ginatugutan kagway pa sang ginpapanaog nga guidelines tuhoy sina. Aksyon Hotline. Bantayan na diya, aring experience nga si City Ademang may ginpost gani sa iya Facebook, o din kakita sa nga may nagkalusot. Padulong diri sa Metro Bacolod, no? Hindi ko na pa-mention ang lugar, pero taga dito sa Tabok, sa Iloilo nga province. Tiyamakon mo, why sa iyado nakapresent, why siya mga RT-PCR test result, o kunano da, nakalusot. Nagkadto pa sa DFA sa Bacolod, kag sa area sang Filisabla mo, may mga paryente ito. Tempamangkot sini, nag-contact trace na siya karon sang BCPO. Kay, I think Major Gabana is still the head of the contact tracing team. I-check na karon sa iya. Kay nakaabot na ni siya Bacolod, gintawagan sa Biolab, siling niya, sir, positive ka ba sa COVID? Aksyon Hotline. Iyawer, sino na-expose siya to? Pila kabilog niyang nag-contact trace? Sang contact tracing team kung may aragin man? Balikan ta na karon kay pila pagig ka ma-update gikan diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Diri lamang sa inyo panatuntunan. Aksyon Hotline. 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi.
bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magtulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga Tuloy ang peace yan ang gusto ninyo. Sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may araman niya lain-lain sila nga nagagalan. May ngalangan nila. Basta ang naruyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, ang naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. No? This is the first music station dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station. Pero dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang kamisulod. Ako started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs sa Aksyon Radio Bacolod. No? Kag bakit sa mag-fire ko to my part because the year nga nagsulod ko, ito ko nagdamog ko dito at that time. No, simple ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 katuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag batas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo.
Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sang publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika, Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radyo Bacolod nga patas sa pagdala sang balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na hikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radyo Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato ginagawing responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa amon sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati, ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan. Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. 684. Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Naman ang baka! Tugtugod, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Humalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatabo subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people, kag sa ato kasilingan, makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, aral sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat
sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARV number 1. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwini preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARV number 1. Magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARV. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agon makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radyo Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tubtob 2021. Number 1. Inikilala ang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Bilib Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Pabalik na din sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Uy, ari ay kagabi ginatawgan bra sa Action Night Patrol ang sa promo na mo no sa ARB. Guro ti nagakatulog na halos kalabanan lang nag-intra o ay kasapat. Ti diri sa hotline program naton sila hatagan premyo. Sa Pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa sulad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words na sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1.
500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radio. Number 1. Hola, ari na. May caller na kita. Kung ari na nga itong sining gintawgan, na siya sa linya. Hello, good morning. Hello, good morning. Hoy, may ngaga. Kumusta? Ay, okay lang, sir. Ay, okay lang. Sino gani palihog? Ay, si Leia Padua, sir, sa Silay City. Leia Padua, Silay City. Diin gid sa Silay ang address mo, ma'am? Sa Hacienda na Purisima, kami barangay Elopez. Hacienda La Purisima, Barangay E. Lopez. Barangay Lopez. Damo na sa inyo tubo ay, no? Isang ano, sir? Tubo? Tubo nga palang uson, bla? Sir? Oo, siling ko, damo tubo nga palang uson, da? Ay, oo, sir, tapo, git. Ate, mga ayaw ko na sunod nga. Kay mga pang-os kami ni JM, da. Sige, so, kabalo ka naman, guro, gintawgan ta ka kay... manghatag mo lang ko 500 ring Aksyon Radio Bacolod, okay lang? Oo, sir. Dugay na ako nag-intra, sir. Bago pa lang ko nakabutan. Ay, about kay kadamo, isa ba na kasako na diyang entry? Oo, gani, sir. Ba, di buinas, kagid kanon nga aga. Pero, gapamati, kagid na adlaw sa Aksyon Radio Bacolod? Oo, sir. Kaya ang tatay ko, agit listener kita. Wow, grabe. Di mag-report, abi alimbawa si Aksyon Eden, mag-extro siya. Aksyon Eden Abuso, una sa balita, una sa aksyon. Anong sugpon gani? Aksyon Radio. Sa Bacolod. Butakan mo, sa Bacolod. Aksyon Radio. Okay. So, congratulations sa imo, Ma'am Leia. Okay lang at hatagan ta ka 500, pero hulaton mo da kung paano mo maklaim ang premyo, ha? Okay, sir. Thank you. Congratulations. Anong mambal mo? Thank you. Madam, salamat sa Aksyon Radio. Sige. Congratulations. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radio. Number 1. Aksyon Hotline. Pag panginbulahan sa aton mapalaron nga winner, nga siya gina nakasabat karon nga, amo na nakasimple ya. Amo na kaalwan sa Aksyon Radio, kagaalwan ni Aksyon JM Baikin. Congratulations sa nakasabat. Amo na nga, kuan gid ang inyo cellphone bala, i-fully charge nyo perme. Dason, make sure nga may signal para magtawag kami, makasabat gilayon. 500 pesos is 500 pesos. Pwede mo giniadamo ka na mabakal sina, makasapin-sapin gid. Oy, good morning galia. Antes kita asaylo sa iban paginaton nga topiko, si Ma'am Rochelle Fulgencio. Good morning galia. Paring basti girhin pare mo, kumusta ka na? Idlaw na ko si imo. Pata lang niya ko nung iya. Ay, kalait. Sige, no problema. Makita lang ta pare. I-text lang ko ara malang ko. One chat away Parang makaulistoryam. Tanay lang ako sa imo kay Tuto Kirubin Mayang. Si Ma'am Rochelle Fulgencio Susana may ngagaman sa Barangay Pandanon DSB sila, no? Kag sa Family Susana sa Barangay Malingin, Bago City. April Joy Buenaflor Gaston, watching from Purok May Gugmaon, Barangay Tangob. Okay. Pakitamyaw ang taga Sitio Ubos, San Enrique, always nagapamati ko, no? Ay, thank you gidra sa mga nagamonitor. Tilawan tabi si Sir Basi kung okay na si Sir Gabana, no, kabalik na siya sa duty niya. At i-check tabi. May taga Iloilo yung nag-travel nga nakalusot. Paano nakalusot ni siya man? Nga why siya naka-submit sang negative RT-PCR test result. Uy, lain kayo nag-positive sang ulihiyo.
Mima Paluma, good morning. More power to Aksyon Radio Bacolod. Tami ako gali. Amon kandidato si Councilor John Gamboa. May kandidato man siya for Vice Mayor. Okay. Damo ublag papili Vice Mayor di. Si former Councilor Attorney Sisa Distrito. Of course, the incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran. Tiyan mo na, three-cornered fight in this coming election. So, amo na ang sitwasyon dis Bacolod. Action Hotline! Angela Liarte Gayundato, good morning. Sa Bangga Tutong ni siya sa Pilisaya. Si Roy Ye. Shout out sa mga Ye clan sa Cadiz City. God bless us all. Ano mo si Kwan? Ye nga basketball player nga PBA sing una so ubong nagsailo sa NBA. Ano ganina? Yan ni Manny Pacquiao bla? April Joy Buenaflor Gaston ERBFC, happy birthday Miss Lisa Joy Ilon Amoroso. Gamonitor man siya. Diding Alojamiento, good morning man. Raymar Hicano Haliasgo, Hicano Salvatierra Robles, Cabalpin Kagtapayan Family. Milili Oligo, dra sa may Bani Cafe, ba umugining Bani Cafe ga invite sa aton mga pidugay na? Why kita ka kanto ba? Action Hotline! Huma Lumina, Nodra sa Tangob, Madam, good morning. Christine Minies Villalobos, Araman, ginatamyaw si Ma'am Vanessa Star Mayo, dira sa Arizona ni siya, no? Si Ma'am Aksyon din, si Ma'am Vanessa, din gani Arizona ni siya, no? Sa Minnesota. Sino ganing sa Arizona, ya? Jinky Dialagdon. Okay. Sino Will Amaria Drin di Saton? Sige. Alex Montesaya diri na di. Si Alex padalaan ako. Sige, mensahe. Ayos, Milili Oligo, Simulit Lobaton kuno, Gina Cabecillas, Mambulak Silay. Jovi Monares, Daisy Joy Hinon. No vaccination, no work. Now, amo ni siya, i-check na ni Karona, kay Vice Mayor basi lately no kay Areho may ari diya gusto magpatuman actually mall siya no nagsaka di kagabi siling ko silang kay check ta lang na ang problema niya effective this week though 15 or 16 may ara ipatuman ang isa ka mall nga hindi kaya pwede ka sulod na nga nagatrabaho da kung wala ka mabakunahan. Siling ko tiyawan na no niya karon matabo sinigali. Ni damo ni mawad ang trabaho naman. Action Hotline! Why pa man kasuguan actually nga hindi kwan mo hindi pilitay nimo subong nga why pa yasang kasuguan nga naga-require sa tawo nga dapat mabakuna kagid voluntary gyapon amo niya pag-insindi ko. Now i-check tabi si Vice Mayor Elcid. Basi may idea man siya sining taga-istan siya to no. Ang post ni Ma'am Emang nga nag-travel sa iya. Nagkanto di siya sa DFA pa. Kagiban nga lugar ni Bacolod. Tini leksyon ni siya blati. Sino itong maging contact trace. Gina-check pa subong na guro sang contact tracing team. Actually, why pa man mahatag nga update si Major Gabana. Ti basi karon sa untuan no. Utay Benedicto si kuano Atan Iran kuno Chi Alejandro sa Sipalay City, good morning. Oy kay Ter John Liado Itabag no Ter John Liado Itabag, the former Deputy Chief of Police ng Cantong, now retirado na kag tisoy naga-enjoy. Kas, good morning sa imo, kag good luck sa imo bag-o nga journey. Action Hotline! Amuning ako gapasalig ko sa inyo kung ano kabuot nga taon ni kag nagabulig idra sa mga pamilyata si Dieter John Itabag. Okay? Si Tong Pan, grabe ngalan niya. Tong Pan. Ara man si Ana Sinoro. Sige. Vincent Herbolario, gapamati lang ko niya. Mati lang da. Si Maria Ko. Ara man, Maria Ko. Noy Edwin Di Catoria Gonzales, Lulit Atos Digayo, Liberty Binitin Ubaldo,
Ano ni pari Elmer ini? O, ang iban karon na lang palihog ha. I-check ko lang na karon dugay. Aring isa na gid lang. Great Corosita Corridor, Estelita, Tambanillo, Solidad, San Sapurok, Gaisano, Barangay Alihis, Torex and Belia, Loida Amodia, Joel Molicon, Orquia Purok, BM Takuling. Haling kay Toto Rico Salazar, kag sa aton sini nga research team. Action Hotline. 8:49 on the clock, there is Action Hotline program. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is Vice Mayor Elcid Familiaran, ang aton sining local IATF, head sa Bacolod. Vice, how are you? Good morning. Action Art ng agad ng agad sa mga listeners and viewers. Salamat gid Vice no for the time ginhatag karon nga aga. Tawag ko sa imo kay nakita ko magay City Ad ang ganigin post niya. May nakalusot gali sa aton di nga kuno taga Tabuk dito, taga istansyang ginbutang ni City Ad Imang ngayawer sa nguli way PCR test result niya gin paano nakalusot ini pero sa nguli nag positive gali sa COVID nagtawag ang biolab siguro amo gini lesson learned gid Vice nga hindi gikatag kumpiyansa no. Correct na Action Art yung mo nang hindi maintindihan sa publiko na gina-istrikto na gina-require ang PCR test. Kung natumduman mo, months ago, taas cases ang Tanay, no? Nubo tadi. And may dimension ko di gani nga isa to pa agencies ang government na apor exempted sa government apor mo. Gabot yun sa opisina nila, pulo dahil lahat na nila. Sus. So, with due respect sa no, sa Piak na Highland, akong interpretation, ang Delta variant, ito na galing sa ila. Di ba? In fact, even si Mayor Peñas, pagwagan yung statement dahil nga sundon kang ginahimo sa Bacolod and province, na ano buang ila cases, no? Oo, ba't din ang Delta variant, ano nga halong mo, ubusay mo sa subong nagsili. Oo, sila to naglubo na kita din nagsaka naman. Naglubo ang viral load sa island sa aton di tama taas. See? So, may nakalusot naman. Positive. Tinang lato naman to So, mo ning hindi maintindihan sa aton riding public, yung nga gina-require, gina-istrikto. Kasi kung pabayaan kami karon hindi kami ka-recover. The more sufferings na aton mahagyan. So, kung kisati, bak nila ng gobyerno, way ka mo blatyagon, way ka mo naluoy, nakamahal. Tiway kada choice, Action Art. Ano tayo i-sacrifice na ang mayoriya, diba? So, proteksyonan natin ang majority. Amo nang gina-require ng RT-PCR Action Art. Yes, and ang good thing sini kay kung fully vaccinated ka, the latest EO nga ginpagawa ni Mayor in EO 49 that was released last night, at least kung fully vaccinated, you are no longer required na mag-present RT-PCR test result. Yes, correct na Art, no? Although ito lang halang kung magpasa kaya sa cellphone na ton, ang fully vaccinated, ang requirement mo is that requirement ini ang espas. Oo. Nationwide ini apps. So, kita din nag-backtrack registration kita mo. Requirement man na. Tapos ang imong makuha ka dyan, may arap man link Action Heart. Na dira mo ang imo authentic balang QR code, no? And ID. Oo. Dira ka makakuha. So, kani ara naman ni makuan mo kung pag nabi niya nga yung stricto kada mo requirement, sa mo na reklamo nila. Kung hindi mo na Action Heart pag-amon sila, may picking naman yung magawa sa mga Oo, kung ano mo na sa gyapon kung positive na siya karon mga lato na. Oo, so ang entire
island ang masuffer. Mm. So, how I wish nga maintindihan ang isang tao. So, Okay. ang simpleng explanation kung fully vaccinated ikaw, no need for you to submit your RT-PCR test. But alam man ni insentibo, isa nagpa-vaccinate. Okay. Kung hindi ka vaccinated, requirement yapon ang RT-PCR swab results na 72 hours prior ikaw mag-travel. Aha. Ano mo lang na siya ako. Yes. Vice, may gusto lang di magpamangkot man, no? Kay, actually, gaobra siya sa isa ka. Dako nga mall, no? May requirement sila and starting next day, gina-check pa namon gani kung tuod, gimani sa mall nga amon ipatuman kay kagabi nagsaka di siya pero inang tapos ng program last firing line. Dason initial pa lang ni Istrianay namon kay nagahingagaw man siya pauli dira sa Panukoy. Mapatuman kuno yang mall nga kung ikaw dira nagatrabaho, no vaccination, no work, no? And hindi na sila pag-ialaw nga makasulod pa da ka mag-duty kung wala sila. Sir, ano ni man, pwede ni siya? Well, may nag-communicate man siya ako the other day. Sa call center ina. Okay. Lagi naman nga case ang iyaya. Gina-require naman sila iya. Kasi kuha siya mo, close contact. Quarantine. Okay. Na-require man siya siyang negative RT-PCR test before siya magsulot. So, inang imo yaw na na ng imo? I think it's a violation of labor laws or dole nga circular. Kaya ang aton action art yung vaccination is not mandatory. Okay. Vaccination is voluntary. Okay, pero siya ako may store man ko mo, may mga employees kami, so may dole memorandum circular na hindi siya mandatory. So may mga empleyado ako yung hindi gani man vaccinated, hindi pa na silang pili. Kung that kasi napalayo lang to siya why ko lang sila why na namin na pa-impon niya sa vaccinated. Tuod, no? Kumudlay, no? Kaya choice siya mo, alangan mo piliton, gano'n naling injection na nakalaglain pa matyag, kung di na basulan ka pa imo iya? So, sila dati pang pili ko ang RT-PCR test result is not a requirement unless natin kung shoulder sa company. Pero at your own expense, that is a violation na naman. Sisilin ko, tipang kuha kadaguro siyang pangita ka, pangayuan, itang memorandum from the management, then dalon mo na siya duli at inkonsulta. Yes. Ate, sige, i-check nato, i-advise nato na siya para nga kay gawuri gid siya tema ko mo tuod wadan kay mo pala nga buyan kun ikaw lang obras pamilya nyo kundi di ka makuha karon sang kinanglanon mo ya. So yung nagreklamo si mo sir siguro mas mayo nga may document waan pa sila memorandum Oo, kung may ara giman siling ko niya muna siling ko i-present mo di kung matabo nga ma-implement para may basihan kita no kay para ma-check naman sa dole dayon and actually, ito ko, as I understand, ang vaccination is not mandatory. It's voluntary. Unless may magwa itong circular sa national government, but I think wala, no? Vice, with all this status and recent cases of Bacolod, are we still optimistic or are you still optimistic nga tisiling ka sa DOH, basi mangin Mary ang Christmas ta kay sa NCR to damo na sang magin halugan, nagnubo ng cases to, pero since gano'n mo ng case aton sa Bacolod, pero optimistic ka nga by December, basi kung magtulutaw kayo naman kita, sir? Well, ang akon niya ngalantaw action art, ang aton sa mong vaccines, damo mo, ba't din damo yapon ng laptop. May mga ila opisina ubos din. Kago, 8, 10. So,
kung lang taon mo ng cases, ang Panay Island din, ang lubo na kita di Nagbaliskad. sa Aksyon. Oo. So, how I wish nga ang nagpamasira nga way pagkapabaksinate, magpabaksina. And dati ini ang travel, bako nga travel advisory, incentive man ini sa nagpabaksin. So, minsan dalawid ang nagpamasira pala at wala pa ka-digay. Si President Digong galing ligat to. Mayroon naman kami gani di empleyado Aksyon Heart sa city. In why na to vaccine. Subong koma ara sa hospital na intubate. Sus. Officer ng city. Ay, abaw. Tiyabakon mo na. Okay, upod ko sa church, subong koma siya intubated. Sus. And din check ko unvaccinated. So in other words, mas mayugid to protect yourself and the member of your family kung makapavaccine ka. Nautod siya? Sige, impunto alas 9. Vice origid, siling ko, nautod kita. So, I was saying kayo na, siling ko, mas mayugid nga mapakabaksin kita to protect ourselves kag aton member of the family. Yes, correct. Aksyon na, nagbalikan to itong imo ba lang itong nagreklamo, dira nga gina-require sila. If may ara advisory na, una kita ni ang city tayo nga, i-require na tanan nga employees. No vaccine, no work, no? But then, wala po na. Wala, okay. Aksyon Heart sa labor laws na to. Halong gid permi Vice, and then keep us posted no kung may ara giman bag-o nga mga update. Ang task force disiplina ta kumusta so sige man yan libot ni Sir Taba? Well, there is lang sa bongga focus, I think sa Kumilik, no? Kay Aka Pananda, kasi kung na siya mo ay nang it's a mass gathering, wala there social distancing, so kung with it presence ang Delta variant, may isa lang nga maigo o dumudamo na malatnan. Okay. So, aton kapulisan, I think, dira nag-focus kasi ginasituit nga may social distancing dira sa Sige, on that note, Vice, salamat gid. Kagang imo liwat mensahe nga mabilin sa Bacolod non, please go ahead. Well, sulit-sulit, alam ta, ay sa pabaksin mo ng Sarmayo, palawiga ka tabalman, ang bintaha ka disbintaha. Salamat at sinat, bali nga bitigan pa siya dinuha. Salamat. Action Hotline! Mark Moises, gamonitor sa kung sa program, salamat sa imo siningit tiyempo. Mary Grace, Eugenio Fermin, gamonitor, La Castellana siya. East Homes Form, Mansilingan, Liberty, Binitin, Obaldo, amo ni siya kay ina. Aring nagpadala mensahe kay ina, ma'am, abiga, kung may ara ka mo makuha dira, no? Mas mayo kung may copy ni sila, pero siling ni Vice dito, hindi niya pwede. That is a violation against the Doling regulation, no? Kung i-require naman ka mo, no vaccination, no work. Mas bayan na tani may mga papers or kung may aragin man sila sanggin pagwa nga advisory or mando sina no para may basis kita tilang tawon ta niya kuning kaso giman hindi na kamo papasudlon da then mula gurong chimpo makaintra kami dagag makabalik ka diliwat sa stasyon Ma'am Daisy nga sa naga chat diri Jovi Monares may nga galandra no kay Lolit Atos Digayo. Thank you, man. Richard Deriquito. Monitor kami ni Budji. Neo Saison. Siling niya, Neo Jan Murillo Saison. Ang lang bata ko. Siling niya, ginigreet ko lang good morning and happy birthday kay Neo Jan Murillo Saison. Again, Neo Jan Murillo Saison. Happy birthday. Action Hotline! Ayos Si Madam Krista Kerry Paul Javier Tanatan, good morning. Condolence lang kuno sa Nicor, Hilia family.
Kay kuan yan no? Do pakaisan niya ni bala si Mayor Bulig ni Cormo, former mayor da kag mayor may ni Cormo manggilimutan do himata gini siya, no? Love from Tanatan, sibling of San Enrique. Mayor repose, soul rest in peace, manang kagkap ni Naomi Nicor. Okay. Sige, Ma'am Chris, kay Paul Javier Tanatan, Ma'am. Condolence sa inyo sa pamilya. Kay Mayor Maydra, okay? Milili Oligo, ano basa ko na ni Kaina? Si Mark Ye, hinablos ko na. Siya sa Davao na siya nag-star. Hinablos gali niya si Mark Ye nga sa PBA. Thank you, good Sir Roy Ye, ha? Okay. Maria Ko, sige, saxofonista di Baculinio. Grabe nga lang niya. Saxofonista. Kapamati, di siyang update siya paano koya. Saxophone ang ginahampangan gini. Ginahampangan, ginaplay niya. Diding Alojamiento, good morning, Jolie Bill. Okay. Kagawad Pihilan, Barangay 3. Siling niya pa, shout out man. Okay, Lito Dayap may aga. Dennis Nuestro. Okay. Sonny Hoxon Bayer. Good morning everyone. Good morning man. Abilia Delphine watching from Lagranjal, Carlota City. Vaccinated ka man kung hindi, kung kuwaon ka na sa Ginoo, wala may himo. God is control sa kabuhi sang tao. Siling ni Marley Gonzaga. May ara ko friend fully vaccinated pero nag-positive la man ka survive. Siling ni Ma'am Marley. Ronnie Arcolas, good morning, Aksyon Arts. Both vaccinated and unvaccinated can be infected and can infect. So there ought to be no discrimination. The only difference and advantage of vaccinated is less severe if they are infected. Correct. That's a good point, Sir Ronnie. No, actually, amo na. Kung nabakunahan ka, it doesn't follow nga hindi kaya ma-infect o matapikan siyang COVID. However, kung nabakunahan ka, hindi ka makabatyag o kung hindi mag-severe ang imo sining infection, no? Amo ang point da. Kag based on the data of the EOC, majority or more than 90% sa mga nagkakalamatay wala gid ya mabakunahan. So science na iya ang nagahambal subong. Okay? So depende na sa tao galing ti mera sila nga. Koy ta may mo Napatay ka, patay gig ka. Amon abla. Inday Maricel Marandi, good morning. Ara na si attorney, no? Toto Wilfredo Monies and tanan nga mga taxi driver da. Richard Canteri, may ngaga. Salamat gid. Greet lang ko family Salvador kay Michelle kag Danilo. Bago naman yung number mo pare. Family Salvador kag Michelle kuno kag Danilo Clarence Locsin, paring Clarence Locsin. Lain naman number ni paring Clarence ba? Kadamo ko sa number mo ginagamit pare. Action Hotline. Ayos ang iban karon na ban dugay-dugay. Action Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Action Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalapnan. Mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Patayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga.
sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang ayaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalap na. Malasing pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga.
Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang narinig na bigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definitely super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Yes. Sa pakatuig. Kamo pa ni Magdinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod. Kaya ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas regularly. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sang husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himanuon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radyo Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Ang elementary nga evacuation center na concerned baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or ng-transit dito sa sulod. Mang continuous range ang nag-isaglit sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing.
batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bilakang mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Dati pinagaman-apat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Kunyo 4 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maularing nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Pili ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang MGS Candido Hildori. Oy, na-aksidente gali si Ma'am MGS Hildori, no? Silingan na-aksidente ko last Saturday, no? Dira sa may bag-o dalan pakadto sa Villa na Maaw. Tani niya dalan na daging tupong kay kadelikado hambal sa mga pumuluyo nga nagbulig kuno sa kay ma'am. Damo na nag-aksidente. Panawagan niya sa Bago City Government kay tani balik doon na no kag tam doon ang dalan kabay pa kuno ay isang maaksidente dira no. Thank you gid kay Engineer Noel Ulia, sir, may nga Nilda Siguansi. Thank you man for listening. Paring niya Turko Jungko da sa Isabela, kumusta ka na? No, may nga pag-monitor, no? Salamat gid. Kas Rumera Saga, no? Kas sa mga taga Tuminas, Kawayanda, may aga, no? Diragali sa balay kon sa taga Mulubulo, liog lang ko ang balkinanay, nga naga-call ko siya halin pa nagligan nga daw, hindi gimakontak ang cellphone niya. Base may mga naga-monitor na taga Mulubulo, liog lang ko ang balkinanay Vilmada, no? Nga nagatawag ko halin pa nagligan nga daw, galing kido igaw giguro signal sa balay ito. Inday Maricel Marande, sa kay Berto, kag kay Gerson, good morning. Ginapamunuan dira ni Mrs. No? Thank you gid sa inyo. Justin Libran, araman ga monitor. Alex Montesa, thank you for listening. Hindi ko malaputan nga mga mensahe, pasensya gid party sa OFW, maybe karon sa udto may ara kita latest man nga update from Councilor Israel Salanga. Why na kita time o galing, ang akong lang nga ginaremind sa inyo, please di ka mo magkalipato.
While nakita time sa atong pagpangalagad, 72 days before Christmas Day, 79 days, nabilin sa 2021, kag ato na i-welcome ang tuig 2022. Aksyon ay tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon